Dispensa sa aton mga tumalanaw, sensitibo ang topiko sang sini nga balita. Higko sang tawo na diskubrihan nga ginaariya sang isa ka truck sa drainage canal sa Pavia, Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatutok. Mga alas 11 Domingo sang aga sa Nalabiana de Angelo ang isa ka truck nga may ginaariya pasulod sa drainage canal sa Felix Goreseta Avenue sa Barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Kasubong sang closed van ang likod sang truck gani hindi makita ang karga sini. Sang ilay ni gindulugan para sa kyaron. Sila ang nakahaklo sang baho sang hiko sang tawo. Sang ilagin kumpronta ang mga sakay sang truck. Madasig ang mga ining nagbiya sa lugar. After that, tanaw namang inspeksyon man, higko kitang tao, ilang ginariyan lang sa mga kanalo. Residente sa barangay Aganan si Angelo. Ang drainage nga ginpasudlan sang hiko sang tawo sa aganan ng outfall padulong sa suba. Gani kung magbaha, sila gid ang mga inapektado. Base sa nabaton sining impormasyon, ang salakyan nga nagpasulod sang hiko sa kanal, posible nga amuman ang ginreklamo sadto nga nag-ariya man sini sa oton. Iya ini ginpahibalo sa ila barangay council, nga gilayon man nga nagpahibalo sa barangay Balabag. Sang ginpadulungan sang news team ang barangay Balabag, wala ang punong barangay bangod may ginpadulungan nga meeting ang Municipal Environment and Natural Resources Office sa Pavia. Gilayon nga magapatigayon sang investigasyon. I will conduct a proper investigation with these alleged discharges of waste. Gilayon man nga nagpadala sang sulat si Engineer Suerte sa LTO para matumod ang registration sang truck. After we identify sa Land Transportation Office, I will check kung ang ilang business is in line with this siphoning. Pananglitan mapamatudan nga siphoning ang negosyo sang tagiya sang truck. Plano man sang Menro Head nga magpakigangot sa Environmental Management Bureau kung ini ang may accreditation. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.